hapon naman sa itong mga pinalanggang nga mga tagpalamatikag. Siyempre, welcome naman sa lunas ng edisyon sang This Is My Life. Una nga lunes sa bulan sang Nobyembre, petsa 7, tuig 2022. Kumusta na ang aton sa mga palangga nga mga tagpalamati, especially ang aton dira mga young ones? Okay lang ang paniyaga, nagapahilay-hilay na kamo dira kag naga-relax-relax. Ang iban dira, syempre, masako-sako sa pagbanghimo sang ila sinipinanyagahan, hitsuhon ang tanan para nga huway-huway man. Ha? Kay pagkatapos ka, alas 3, alas 4, may iban, may sulugaton sa eskwelahan, ang iban mapreparar kung ano naman ang pala niya po noon, ang iban kung ano mga obligasyon, pero kinahanglan man nato nagpagpahuway sa adlaw nga tanan nga aton pagpangabudlay. Basta ara lang sa balay, okay, ana. So, sa mga nabilin dira sa ilatag sa kapanimalay, sa aton mga kauturan nga ara sa ila mga tsindahan, ara sa merkado, samtang nagapamati, kag nagapatong ang duha ka batiis sa isa ka palungkuan tungod makapoy ang ila sinitrabaho nga pagbaligya humalin ka inas ang kaagawon tubdob sa siningation, ha? Relax lang kamo dira, updanay kamo ni Tita Wilma, tubdob tak na alas 3, diri sa This Is My Life, sa inyo mga lilisuan sa mga radyo, 684 kHz. Kita, tub-tub-tak na alas 3. Sa mga naka-online naman dira, pagi man sa Facebook page, sang Action Radio Bacolod, may ara kita dira chat room. Pwede ninyo inamalay kag ma-share ang mga aton siniprograma na kalingawan nato niya sa karon nga hapon. Gani, relax lang kamo dira. Pamo ka na wala Tita Wilma. Relax lang kamo dira. Kaga pwede ninyo inasa na silingko nga malay kag ma-share para man sa inyo iban nga mga kaabyanan, abyan sang inyo mga abyan pamilya, sang inyo mga kapamilyahan sa kutob sa malabutan, na kay ti kung hindi sila malabot iya sang aton pagwaragwag sa kahanginan, ara may mga internet connection, yes, hindi na imposible ang tanan. Kinahanglan hatagan man naton sila sa pila ka bagay nga makalingaw man sa ila. Since Lunas subong nga adlaw, bantayan ko na naman ang mga matandog ni Tito Will, mga tupiko karon nga hapon, kag sa inyo naman mga cellphone, greetings ninyo, kag inyo man matugda karon sa mga tandugo naton, sulat nga mabasa naton sa sini nga hapon, ang ginpadala dira sa aton Facebook account na mga problema gid saya sa mga kabataan sang iya sini nga anak. Dira naman ang iban maka-relate dira karon. So sa maka-relate, ang inyo man mga panugdaon, pwede ninyo mapadala sa itong text hotline 0963-757-0874. Again, 0963-757-0874. Chatroom naton sa mga naka-online, pwede kaya. Nga kung mabuligan naton ang aton sa palangga nga tagpalamati sa problema, kung makarelate man kamo kag nangin effective ang inyong strategy para sa pagdisiplina sa mga kabataan, ara lang no, padala ninyo ka i-share man naton ina sa mga problema. Aton tag sa zodiac sign para man sa aton tag sa horoscope para karon nga adlaw nga ina kalingawan neton sa adlaw-adlaw iya nga tanan na hindi siling gaton gid ginapatihan nga moy ng kapalaran naton for the day, kundi kalingawan lang naton ina, spices lang ina sa aton kabuhi sa adlaw-adlaw nga tanan nga bisan hingalit ma-divert naton ang aton dulumdumon, ang aton balatyagon paamo kana sa mga babatian ninyo iya nga horoscope pagi sa inyo tag sa zodiac sign. Daw man naming dalagan sa aton panahon, kay tidawgi lang may Tita Wilma, kay hindi man mapakte, nagpagulan-ulan na, pero hindi gin malikawan ang pagtupa sang tulot talithi. Budlay na yung mga dabo-dabo kag tulot talithi, di ba la? Mabudlay gid ina. Ano pa, hindi man naton iya madali-dali, no? Hindi naton ina madali-dali iya sa pugong. Paamo ka na po naglibog man ang ulo ni Tito Wilma. Pero sa karon iya nga adlaw, ang aton sinimatandog nga mga topiko ay sus Maria, sir, sorry gida, no? Pero ang akon i-share sa ilang kay natandog ko na ni last Saturday mo, no?
ang mga problema sa mata na hindi problema sa mata amo inang aton i-share sa aton mga kauturan sa sininga hapon. Ang mga tikda mo problema sa mata, Tita Wilma, di ba la? Hindi suno man sa informasyon nga nakuha na iton, di ba la? Kung nagaedad ka na 40 years old, amat-amat na yan nagaburon imo panulok. O, sino da be? Makapamatuod na. Ti ako makaisa na ko da, no? Isa na ko na makapamatuod nga kon ang imo edad 40 years old na paibabaw amat-amat na nga nagaburon ang imo sinipanulok. Ti anong tawag dira? May term ina dira, may medical term ina dira. Presbyopia, na? Presbyopia, na? Sa diin nagahuyang ng pag-focus ng aton mata sa mga malapit nga bagay. Di normal malang na, di ba la? Kung nearsighted ka, kung farsighted ka, tido hindi na siya amo, pero siling niya, normal lang na ako nagaedad ikaw na. So, kung normal ina, kinahanglan mo magpatanaw sa isa ka optometrist, na bla, para nga mataksan grado ang imo mga mata, kag matakdan iya sang eyeglasses o kung in short, antipara-para sa ito. Na? Ano pagid problema sa mata? Eye bags. Iba no, sobra-sobra, no? Ang mga eye bags, no? Pero para mabuhinan ng eye bags, try nyo nga magpaghilamos ng mabugnaw nga tubig. Sa ako na basahan dito, maghilamos kaya cold water, no? Sa aga pagbugtaw mo. Pagkatapos, magluwasi na, pwede ka man kagamit inang cotton balls. Ang cotton balls, mo siya, ilubong mo siya sa ice na ilubong mo siya sa ice ang cotton balls para magbugnaw kag ihampol si mo mata. I'm sorry gid na ihampol itungtong si mo mga mata samtang nagapiyong basta gina matabunan ang imo sininga eye bags. Hindi ganyan, no? Ang pipino, pwede man mas-slice mo na siya singles kag pabugnawon man sa ref. O, kung why ka ref, pwede man, butang mo lang na siya sa may ice, tungtong mo lang siya up and down nga na-slice mo siya. Kag mo nang itungtong mo, ipatong mo sa imo mga mata samtang nagapiyong, sa sulod sang pila, 15 minutos na. Mga 15 minutes para buhin-buhinan inang daw nagapalan manog sa dalom sang imo mga mata mo nang inatawag nila nga eye bags na. Kag isa pagit sa mga home remedy, ang paggamit sang tea bag. Ano ginahimo nila? Ginapatong lang ng tea bag. Ang nagamit na bala, pwede na di mapatong, no? Sa imo mga mata. Kay ang tea bag may ara na siya tannin nga ginatawag. Nga among nagatinlo, kag nagapa-firm, nagapahugot bala sang imo skin. So, inang nagahabok, mamat-amat, ina siya kupos. Dry eyes na, mag-dry eyes kay sama na sang problema sa mga mata. Na? Kaya ako doon batsyag-batsyag naman kati, I'm sorry, hindi ko naman ma-deny mo, 60 years old na ko, na makabatsyag ka nga doon nagamala, pero may imota, mata, na mga tawag nila nga, dry eyes. Di masami, mas ginabatsyag na sa mga nagaedad na. Kaya nga, abi ninyo kung ano, amo na gali, nagakabuhinan ang pag-produce sang luha sang imo mga mata. Ting solusyon dara, kung may ada ka eye drops, patuluan siya permi, ha? Inang ginapatulong artificial tears, may ara nagali artificial tears, mabakal ka sa may butika, hindi gani for cleansing lang may ara man na, di bala? Kung gusto mo pagin nga maka-save, pwede nga makatimpla ka kaugalingon, maka-produce ka kaugalingon mga luha, di mga kadahibi, hindi na mahimo kaya ining daw luha, siyang himuon lang da ma-mix ka, no? Isa lang ka pinch or isa lang ka pudyot nga asin, dason butangan mo siya 1 ounces sang distilled water na i-mix mo siya maayo na mix mo siya maayo kay kung may may dropper kada kung wala bakal ka or sa mga baby bala nga nagamit magpainom sila bulong di ba dropper limpyuhan lang maayo kagamoy nang gamiton mo nga mapatulo mo sa imo mga mata. Yes, effective ina kay kinahanglan gali as always basa ang unod sang aton mata kay kun naga-dry ang imo sinimata. Amo na makabatsyag ka nga kahapdi, kakatul na kinanglan malimpyuhan ina. Ano pagkid ang problema? Ay ang problema sa mata nga madumduman ko katarata. Di ba ko nagaedad ang tawo? At kun medyo buron-buron ang
sa mga may salakyan na iya, kung buron-buron iya ang mirrors ng inyo salakyan, ti mabudlayan ka sa pag-drive. Kung ikaw isa ka driver, kung ikaw ang nagadalas ng salakyan. So, amo man inang nagakatabo sa katarata. Nga sa diin, nagaburon ang lente sang aton mata. Ang ginahalinan sang katarata, no? Inang tuman or sobra-sobra nga exposure sa silak sang adlaw. Isa na sa mga factor. Ang imo pag-edad, pagdugang sang imo edad. Kung ikaw pag-diabetic, mataas ang imo blood sugar, kag ay ang pagpanigarilyo mo. Ina ang pila sa mga rason kung nga natubuan ikaw katarata. Ti until now na wala pagidya drop ano ni bulong pang mga drops nga patulo sa mata bala para nga makabulong sang katarata, di ba? Wala pa na siya. Kung di mayara lang na ginahatag ang doktor nga mapanipis sa mapasanag-sanag ang imo mata. Pero ang solusyon sa katarata, ano gani, simple nga operasyon ang gina-recommend sang aton sini mga eye specialist. Okay? Katarata simple operation nga sa diin ang nagahimo sina mga eye specialist. Kinanglan ma-check gina isang doktor ang imo mata. Ophthalmologist. Di ba check to tita we? Kay optometrist ang gatakod antipara ang doctor sa mata is ophthalmologist na. Di ko magrahambal siya gani, ay may kataratang imo mata. Bisan sa optometrist, kung magpatakod ka sa imo antipara, magpalantaw ka, mas may kataratang imo mata. Sila man mismo ga-suggest, nga gahambal sa imo, gina-recommend ikaw, kahit to ikaw sa ophthalmologist, doktor sa mata, specialista. Ti adira, kung may katarata ka ang usual man dira may hatag sa imo nga drops panilagan, tapos magsiling ang pinaka the best dira is eye operation, no, simple lang ng operasyon na pero wala sila ga-recommend nga kwaon ng katarata sa imo mata kung very young pa, kung huben pa. Mas gusto sang aton sa mga espesyalista sa mata nga gulang na kung sa prutas ripe, very ripe or gulang na siya kay nga pagkimpit na nila bilog nga makuha. Unlike sunod sa batian ko ng ang explanation sang doktor sa father ko nga may katarata. Kay kung very young pang imo katarata, pagkimpit na may tendency na siya nga may part nga mabilin na. Ting iba na matubo na siya liwat, ang iban gahatag negative nga side effects sa imo na. Ting iba nakabalo na kung ting kisa nga kabulag ang iban, kisa kung matabo sa ilang mata, pero mo na ganing siling ko, hindi kita magmatumato not unless kung hambal sang mga espesyalista naton, ang mga doktor. Ano pagid ang nabalaan naton? Ay about glaucoma. Ang glaucoma, kabati ko na sang glaucoma. Sa glaucoma naman, nagakasupnan ang pag-ilig sang dugo. Pag-ilig sang dugo, I'm sorry. Nagakasupnan ang pag-ilig sang liquids sa sulod sang aton mga mata. Tungod dira nagataas ang pressure. Kaya may nagasupon mo, hindi makailig ma yung fluids. So, buot silingon, ang pressure sa sulod sa mata nagabaskog na. So, pwede na nga magresulta sa sakit imo ulo. Ang iba nagakabulag tungod sa glaucoma. Sige, nabulong ng glaucoma paagi man sa eye drops, may ginapatulo man. If not, laser surgery. Seryoso na iya nga klase sang ginabatsyag sa mata ang glaucoma. Nga kinahanglan kadto kagid dayon sa eye specialist, pero tandaan niyo gininyo yung mga anak, no, nga ang aton mga mata importante giniya, no, kay ang aton mata konektado sa bilog naton nga lawas. Kag tungod dira gani kinahanglan likaw ka sa imo mga ginakabuangan nga mga bisyo-bisyo dira. Kag abi bag-uhan ang imo sini lifestyle. Kinahanglan mag-healthy lifestyle na ikaw. Man mabudlay ang maghinulusol akon ara na
Kung ikaw ang hypertensive, bot silingon mataas imo blood pressure, kinahanglan makontrol ina, mabulong ina. Kung diabetic ikaw, kinahanglan gid makontrol ang imo blood sugar level. Amo inang pinakasolusyon para hindi ikaw makaangkon sang masakit sa mata. Ha? Tipinsaron mo lang na. Importante makakita kita. Makamuklat pang aton duwa ka mga mata kag makahimutad kita sang katahum sang kalibutan. Masaksihan naton ang mga maayo kag indi maayo nga mga hitabo. Sang sa ara kita sa ligom dulom, no? Sa madulom nga kalibutan. Kay do pareho lang nga manginwala pulos ang aton sini kabuhi kun madulom ang aton panulukan. Inapilalang inaiya sa mga informasyon nga mahagtag naton sa inyo nga kinahanglan tipigan halungan ginaton ang aton duha ka mga mata. Alas 2:04 na Action Radio Philippine Standard Time. Ang aton na food supplement, Dr. Pinoy Squalene Capsule. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Super Power Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa! Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Anak, ano nang nahuya ako magulang. Ay, Jimmy, pigado, tas, kay, ano ko sila, madisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay. Okay, sa mga naka-online dira, yes, Sir Meleli Uligo. Wow, ara na siya ho. Tamyaw yalang dayon si Ma'am Star kag si Doc Mayo, Jinky Realagdo, Noel Amar kag Alex Montesa. Yes, sir. Thank you, Gid. And good afternoon sa imo. Din ka na? Ara ka sa Manis Cafe mo? Or ara ka sa
Ibi Magalona sa MH Del Pilar sa punong mo. Good afternoon, Tita Wilma Tamyo ko family Laparan, Labaniego, Torbela, kag Espericia family. Ang gatamyaw si Ma'am Connie Laparan Seng Pandanon DSB. God bless ko no. Thank you gid Ma'am Connie kag Dennis. So, basta to Dennis. Dennis, Richard Tiboro, mamayong hapon tita we. Salamat gid sa salamat man sa imo. Inday Blaza ara man nagaupod sa itong sa sininga hapon. Yes, thank you Lord God for my 62nd birthday. So it's your birthday today. Sir Meleli Uligo, happy birthday. So enjoy your celebration if you have. Wishing natin good health kag more strength pa mo kay na bala healthy lang na Sir Melelis. Thank you gida. Juvie Munares, salamat gid. Thanks gid Ma'am Juvie sa imo gin padala nga Stars sa Action Radio Bacolod for sending us 75 stars. Novi Magapan, mayong hapon tita we. Ga-monitor lang kami diri sa Barangay Pandanon DSB. Araman si Louis, Louis Dignos, good afternoon. Serufino Era Gabino, good afternoon sa imo. Madamo gid nga salamat and thanks for the love. Inday Carla Argoncillo, salamat man dira sa may Concepcion, Iloilo. Tawe natamyaw ya si mama niya nating kagpapaluloy sa Palina Grande Concepcion, Iloilo. Madamo gid nga salamat. Ray Flores Barrioga, salamat man kag mayong hapon sa imo. Kag Edward Tajones. Tita, monitor lang ko di. Ato to Edward, salamat gid na. Mi Boname Dino II. Hello, good afternoon. Tita we, please greet lang kay Nanay Girum kag yes. Na kay Nanay Girum November 9 iya birthday. Amo na surprise birthday na mo, greet mo lang siya. Happy birthday. May celebration ginaya sa kay nanay ninyo. Tawi ari naman kami di Anay Thelma Iguico, Lydia Bibing, Jennifer, Melly Laila kang Mercedes Lambert, kang mga maukod mo gid nga tagpalamati. Stay healthy always dito we. God bless you and your family. Likewise, ma'am, sa inyo mantanan-tanan. Thanks for the love and thanks for the prayer. Yes, Ma'am Homa Lumina. Hello. Salamat, gid. Kag thank you, gid. Okay, enough lang, Nay. Balikan lang kamo karon ni Tita Wilma. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk and its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story. An island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Action Radio Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless.
Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra! Umbra! Mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langit. Mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhi, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig ni nga mga kasaysayan katulad sang ginsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan Tido lagi. nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga In Standard Time, kadasig sa nga itong inadlaw nga nagaligad since nga pet sa siyati na sa karon sa bulan sang Nobyembre, 48 days Christmas Day na. 48 days before Christmas Day and 55 days welcome year 2023. Kinangla na ginagali. Merry Christmas na dangadan sa inyo tanan in advance. Ginatamyaw na kamuda ni Tita Wilma. Kinahanglan gid ha. Ay, girom dinoy dra kay ruming mayong hapon dra sa inyo, ha? Okay, alas 2:15 na Action Radio Philippine Standard Time. Gapasalamat man si Ma'am Thelma Iguico kay Ma'am Virgie sa pagtamyaw. Dira man sa San Jose, Ibi Magalona. Salamat kay Tuto Carl Kenneth Caniete. Okay, good PM. Gapamatigi ko Action Radio. Deri sa may Libakaw, Himamaylan City, si Ramil Navales Ilamparo. Salamat gid 40-67 Ilamparo. Greet ko lang sa mga anak ko kay Glendon Glenn Jr., Jillian Glendon, kagaban ko si Glenn Sr., we love you from Mama Eden of Tapi. Salamat gid. Tapos inom linaga lemon juice kagluyag. Ga-juice ko dayon isa kapak lang nga balunggay kay carrot. Gina-juice amo na akon ginainom antes magpamahaw. Dugay na Tatay Tony. 2 tablespoon VCO antes magtulog. Try nyo lang. By 20. Thanks for sharing, Tatay Tony. Monitor sa radyo. Yes, Sir Mileli Uligo. Siling ko gani kainas ang pag-greet ko sa imo online. Din ka, ara ka na sa farm mo kung ari ka di. But anyway, happy birthday to you. Sa 60 seconds, 62 nagali si Sir Mileli Uligo. Okay, relax lang daan nay. Mabasa tanay sa atong diri. Malipot nga mensahe. Daligid lang, Tita Wilma, ha? Dear Tita Wilma, ang kabuhisang tao napunan sang kalipay, kasadya, kasubo, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyo mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit, tugutin ninyo ako nga maging kabahin diri. Dear Tita Wilma, okay, ang aton na pagbasahon sa sining hapon mensahe ini sa aton messenger. Halin sa isa ka lola nga nagaproblema sa iya apo, na? Apo niya siyempre sa iya kaugalingon man nga anak ay concern gid ang iloy para sa iya anak, of course, no? Kay
nagapatawag siya kay Libra sang Bacolod. Ang mensahe ni Libra kay Tita Wilma para sa This Is My Life nagasiling. Good afternoon, Ma'am Wilma Sugaton. Salamat, gid. Abi mo, may pangayuan ko bulig sa imo. Hindi lang pag-ihambal ang lugar, kag angalan ko, kag apelyado ko. Taguan lang ko sa ngalan Libra sang Bacolod. May kasaysayan man ko nga puwerti kabudlay sulbaron. Amugin man na guro kung ginikanan ka. Kabalo ka, Tita Wilma, may bata ko. May duha ka bilog man nga mga bata. Nga kabudlay tudluan. Wala gapati kung ano ang ilaygay, gahuuhu lang. Tapos wala man sang tinumanan, kag sako pa mangayo. May bisyo sa sigarilyo, wala untat nga pangayuay. Tita Wilma, tamaran ko bala mag-ugtas, maayo pa mabirada ko obra, hindi lang ko mag-ugtas. Mangayo ko tani bulig sa imo, kung anong mahatag mga opinyon sa akon bata, para makuha man ang sakit sa akon balatyagon, kung nga dapat kag bagay, kung ano ang dapat kag kung anong bagay nga ihambal ko, nga magtuman sa akon. Kabay man nga mabuligan ako sa akon problema, ang nagapangayo, tawga lang, Libra sang Bacolod. Okay, una-una sa tanan, sa imo Libra sang Bacolod, maayong hapon, madamo gid nga salamat, kag kabalugid si Tita Wilma, nga ara ikaw, nagapamati kag nagaupod sa sini nga hapon. Sa imo bugos nga pamilya, maayong hapon gid, kag madamo gid nga salamat. Ang kaundan sang imo sini mensahe sa angton sa This Is My Life, hindi lang ikaw ang naga-eksperyensya sang kaangay sini. Kag hindi ni naton manigar, hindi ni naton mapawalaan, kag hindi ni naton ma-ignore tungod realidad ini sa aton mga kabataan sa karon. Amo na as always naghambal si Tita Wilma ngang mga kabataan subong kabaliskaran sa mga kabataan sang una. Di ba la? I-recall ko lang gamay. Ang mga kabataan sang una, kita na da, no? Ang mga kabataan sang una, kung hambalan kita sang aton ginikanan, nagaduko ang ulo. If not, nagatulok sa ila mga mata, kag nagapamati. Pero, wala nagasabat. Kung pamatsyagan mo nga sala ikaw, nagaduko ka, pero nagatululagay ang imo mga mata. Pero wala ikaw nagasabat. Nagahulat ka, nga pamangkuton kung anong imo isabat sa ila ginahambal. Na-experiensyahan nyo na mga ginikanan? Yes. Kag kung may mga bisita, makabati nga may nagapanagbalay kag daw hindi nila kilala, gaano na, gasibad na nasulod sa kwarto, hindi gani makadto sa kusina, hindi gani malisensya nga, nay, malakat ko to anay sa piyak balay sa kusina na maagi. Na? Sina ang mga kabataan sang una, kag marespeto ang mga kabataan. Right? Kung nakigan, nagapamati. Kung hambalan, nagapamati. Kung may rason, ginapatapos anay, ang iloy, ang amay, or magulang, or tito, or tita, kung sino ang nagahambal, antes magsabat. Di ba la? Kag ang mga kabataan sang una, ara gidya, ang maayo nga ang pagbinatasan kung nga ito pa sini mga young ones, na? Kung may masugata nga mas may edad sa ila, mayong aga tita, mayong hapon, mayong aga tito, or mayong hapon, or mayong gabi. Or if not masiling, hi ta, okay na, no? Kay isay nakapalatindaan,
Nga ini nga bata, maayo ini. May tinunan, may tinudluan ang ginikanan sini sa iya. Kay hindi bugalon. Kaya kung kaisa, na, masiling ka pa nga hindi niya suplado ang bata ko, mahuluyon na. Kaya nga nagaduroy lang, nga daw wala sa may nakita nga tao. Pero ina nga batasan, masalaan ina nga suplado or suplada. Na, di ba la? Masalaan ikaw nga suplado or suplada kay nga wala ka gatingog. Kung kaisa gatulog ka, blanco ang imo mga mata nga nagatulog sa imo masugata. Kapin pa nga magyan mo ang mga may edad na mga tigulang na, ay ang iba niya mayong gabi dala or mayong gabi da tato, mayong gabi, choy mayong gabi, bisan, kung kaisa bisan hindi pagani kilala, basta nakita nga mga may edad na ang respeto ara, ina tungod sang pagtudlo sang ginikanan. Na, nga kinanglan kabalo kita magrespeto. Isa pagid ang paghatag katahuran, na ang pagpasalamat sa tanan, na pasalamat palatandaan sang pag-apresyar, na sang imo mahatag, sang imo mabaton, mangayo kabalo ka mangayo sorry, di ba lamang mga kabataan sang una, pero subong diin na ina tanan. May ara pa man na bilin nga mga kabataan, kaya hindi man tanan nga kabataan amo sina. Na? Masiling naton nga, yes, ara sa ginikanan ang pagmold sa kabataan, na? Ang paghulma sa mga kabataan samtang nagadako sila. Pero kung kaisa bisan ano pa paghulma, no, sa may ara instances, may ara nga mga sitwasyon sa mga kabataan, nga bisan ano pang paghulma, pagporma sang ginikanan sa gamay pa kay nagapati pa, nagapamati pa, nagasunod pa bisan sa pagsuksok lang sa bayo, bisan ano lang pasuksok mo okay lang sa ila. Pero once nga may buot na, bakli kay mayukon, masuksok sila kung hindi nila gusto. Hindi gid sila kung hindi. Kag subong kung maghambal ang ginikanan, maghambal ang magulang or lola or lolo, gasugod palang hambal galusot na, galusot na kag nagapangatarungan pa. Kag subong hindi na makaakig ang ginikanan, kundi sila pa ang maakig sa ginikanan. Daw maman makasiling bala ang mga ginikanan subong titawi hustugid ang hambal sa mga hustugid ang hambal sa mga katigulangan sang una. Maabot ang tion nga mabaliskad gid ang dalagan sang kalibutan. Inatungod sa sa makita naton in reality, influensya sining nagakatabo sa aton palibot. Impluwensya sining modern technology. Impluwensya sa mga makilala nila, kag mangin abyan nila. Impluwensya sa mga tao nga ara sa ila palibot. Amo nga bisan anhon sang ginikanan kung kaisa nagapangampo man. That's why nga kadamo, hindi lang ya ikaw libra ang nagaproblema sa amo sini nga sitwasyon, kundi halos tanan nga mga ginikanan. Magluwas lang gid sa mga kabataan nga mga maayo, marespeto, masinulundon, may kahadlok sa Dios, kay bisan ang mga kabataan subong. Kadto ka bisan diin why ko sang ginatumod nga relihiyon. Ano man nga sekta, hindi madula ang mga amo sinigang klase sang kabataan. Tungod sa mga factors nga naga-impluwensya sa ila. Sa eskwelahan, ang mga maopdan nila nga amiga kag migo, mga makilala nila, maayo lang kung makaamiga kag amigo, sila sa mga maayad-ayad, batasan nga kabataan, kay mahuya man na sila, kag magsunod man sila. Pero, kung masugata nila mga kunaton pa mga tampalasan nga mga kabataan, ang imo anak mangin tampalasan man. Nga kung kulang kita sa pag-follow up kag pagpa-inchendi sa ila, ano ang maabtan nila sa ila kabuhi. Ilabi na kung ang aton siniginikanan, nanay kag tatay nagatrabaho, tapos ang nagaatipan sa balay, lola kag lolo lang, ay kung kaisa ginasika-sika pang lola kag lolo, no? Pero, ang hambal ko lang sa mga ginikanan kag sa aton mga young ones, magluwas nga kita,
kabalo iya mga muyo, kag kita kabalugin manawag sa mahal nga Dios ng tanan, ay hindi tayo mag-ampo. Ha? Hindi ta mag-ampo nga siling maiskandalo kita, kastiguhon naton sila, hindi. Kinahanglan, ipaagi naton sila sa demokrasya. Kaya ari sila sa demokrasya, iya nga kalibutan nagapangabuhi. May ara sila kahilwayan sa tanan nga bagay. Amo na gani kung kaisa gahambal si Tita Wilma, kung hindi ninyo sila makontrol, updan ta sila sa ila kalibutan. Na kung anong huyog nila, updan naton sila. Kag kun mawina naton ang ila trust kag love, nga daw kay nami na sang aton paginupdenay, palabtik-labtik na kita jutay. Ha? Palabtik-labtik na kita jutay kag paintyendi sa ila amat-amat. Kay ang karon nga henerasyon, hindi naton ini sila maasi-asi. Kay kung mag-inistorya pa gani, kung nag-inistorya, mas pa sila nga maalam sa mga nag-inistorya nga mga may edad na. Ha? Kay daw ato balang masiling, kasamiya, daw ikaw pang una sa duyan ba? Subong hindi mo na sila maamo na. Ha? Bisan sa mga tulunan nila sa eskwelahan, correctionan ka pa. Kay, arigin research niyo, lantawa bala nanay, or tatay, or tito, ari gidyaw, lantawa bala kay gin-search ko ni sa Google or sa Chrome, sa Google Chrome, wala gin-search. Araw, basaha bala, sino yung tsakto? Si, kabudlay pakigbagayan sa mga kabataan subong. Ti para na lang nga mangin maayo ang pagsinalayo sa sulod sang panimalay, hindi na naton sila mauluuluhan, kundi sa maayo lang nga pagsugilan. Tutua, inday-indaya lang, ulo angga-angga lang. Kagkon, ara na ganyan buka do kanami kay lola ko, do kanami kay lola ko, nami kay lolo ko, or kanami kay tita ko mag-ano sa akon, okay na. Kung kaisa bisan do malupok ka na, pero ulo-ulo pa nagyapon way sila kabalo nga do kay nami nagid bala. To be honest with you, na daw kay nami nagid gwa sa panit mo. Pero gina-control mo para wala gamo. So subong hindi ang mga kabataan ang nagapaayon sa ginikanan, kundi ang ginikanan amo ang nagapaayon sa kabataan para sa ila maayong nga palaabuton. Kay nga frustrations tana sa pila ka adlaw bilang ginikanan. Nga hindi naton sila makita nga mga maayo. Kay nga sa ila pagtubo ginasupok ginakontra naton tanan. Kinanglan once in a while palabtik kag paintyendi lang na sa mga maayo. Kag hindi tanan nga gusto. Kabaluta ang mga demands nila ni sa ila kaugalingon puwerte na amo na siling nato hindi siling mangutang lang tanga mangutang lamang nga mahatag nato ng ila kagustuhanan, kundi kung gusto man naton ihatag ipabatyag sa ila ang kabudlay kung paano naton makuha ina kag mahatag sa ila nga malipay sila. Kinanglan mabatyagan man nilang kasakit, mabatyagan man nila ang pagpasalamat, mabatyagan man nila ang kasakit kabudlay, kinahanglan gid ang pagpaninguha lamang nga mangin maayo ang tanan. Kay nga ang henerasyon sa mga ginikanan subong niya, hindi gusto nga mabudlayan ang ila kabataan. Hindi sila gusto nga mamroblema ang ila kabataan. Mga kalabanan na mabatian ko, sige lang kay masarangan ko pa man, agoy Ginoo ko. Hindi kinahanglan. Ipaintyan din naton kung sala, kung husto. Pag hindi na masarangan, hindi gidya naton masarangan, iprangka sa ila. Bisan sa hinay lang, kung kaisa gani, sa sobra mo nga kaakig ka daw na puno ka na, mabuga mo siya, na pasensya lang tungod na puno na ako. Pero kinahanglan, mga anak, ginikanan, tiya, tiyo, lola, kag lolo. Ari kita para sa ila. Kag hindi naton pagpasugtan nga maulipon sila sang ila mga bisyo, maulipon sila sa mga malain nga hilimuon, mangin ulipon sila sang mga malaway nga mga kinaiya. Gani, ako lang gid mahambal, hindi kita ya maguntat sa pagpangamuyo
nga indi sila pagpabayan sang mahal nga Dios. Kay ang tanan kung pabayan naton sila sa ulihi, sino ang makaluluoy sila gihapon? Kay maayo lang kung ara gihapon kita kag makasarang kita sang tanan nga gusto nila kag mahatag naton ang mga maayo para sa ila. What if kung wala na? Anong matabo sa ila kabuhi? Ha? Kinahanglan mga ginikanan magpakamatuod man kita. Let's be real to our children. Pabatsyag ta sa ila kung ano kabudlay ang ginatawag nga pagpangabuhi. Hindi lang kita huuhuoy ilubong tang lawas ta sa kautangan para lang mahatag ang ila gusto kay need sa eskulahan namon bisan wala okay lang. No. Na kinahanglan gid. Na iamat-amata lang inday libra. Sing bakolod. Amat-amata kung ang imo na mga apo, babae o lalaki, amat-amat lang maay. Hindi man nga sila nga i-abrupt nga mamiguhon kag migahon mo sila. Amat-amat lang. Na? Ang pagpalangga, dapat iprioridad naton sa ila. Ang pagpalangga, kung magsiling nga palangga as in palangga lang. Pero ang sala nga ginahimo nila, hindi gid pagpalanggaon. Kay amo ina ang makadala sa ila sa kalalatan sa ulihi. Hindi naton sila madala sa singgit, sa akig, sa pag-iskandalo permi, kundi sa maayo kag maalumanay nga pagsugilanunay. I-timing taman, kay kalabanan na sa ila nga da nagapululaw kung gabi mo. Di ba la? Na? Ang sa ila na makapulaw sila matulog alauna, alas 2. Bisa may klase pagkaaga. No? Pagpukaw mo mga 6:30 kay 7 kinanglan, no? Or 6, gamat-amat ka na sa ila. May mga nega reactions pa na. Pwede 10 minutes, pwede 5 minutes, pwede, may ano pa na. Puwerte ng imo pahanunot. Dumalupok ka na nakag ng mga kika. Pero amo nang siling naton, hatagan na naton sila sang unending patience and love. Hindi nato na mahatag sa ila kung wala ning aton balatyagon. Kagang aton pa ang pamensaron nga nagaupod man sa Ginoo. Kay siya lang na makahatag sa aton. Kag ina ma-apply man naton sining mga salawayo naton. Pero mga palangga naton nga mga kabataan kag mga kaapuhan. Di ta mag-surrender kay palangga tang kabataan tamo. Kung nga anak kaapo kita sa mga amo sinang klase sang kabataan. Kay amo na ng realidad subong. Maghambal na sila, mas maalam pa sila sang sa aton. Nan. Gani kinanglan, kumbaga hampangan sila sang inter-inter bilang at hampang sa una lita-lita kag kambiyahan na para makapuntos man bisan hingalit lang. Hoping Libra nga sa pagpatpat ni Tita Wilma sang sitwasyon, may makuha ikaw nga ideya nga ma-apply mo sa imo mga apo, nga ginaproblema sa imo anak, nga pati ikaw nagakaapektuhan, nga gusto mo, kung sa imo, mas prefer mo pa nga magtrabaho ka lang magtrabaho sa magugtas ka, right? Biskan siguro ako pa mangkuton, may lang paabrahon mo kung nga paabrahon sa magagay ko ugtas, pero hindi mangin madinuagon ang aton kaugalingon nga kabuhi. Hindi mangin colorful ang imo pagkalola or pagkamama, pagkapapa, whatever, kung hindi ka magugtas kag magproblema sining aton ulihi nga mga henerasyon. Wala ko gina-generalize hindi tanan kay may mga maayo gid kita iya nga mga kabataan. Inday Libra kabay pa. So salamat man sa imo malipot pero kadamo sang makarelate nga mensahe diri sa This Is My Life. So sa mga makatugda dira ang aton text hotline na 0963-757-0874. Again, 0963-757-0874. Kag sa ato naman mga naka-online, ara na aton chatroom. Pwede gid kamo dira makapadala. Okay, relax lang Mabalik si Tita Wilma pati na sa inyo mga mensahe diri pagkatapos ang pilaman ka mga importante nga mga commercials. Barangay 684. Okay. Manamiyaw lang ko sa mga naka-online dira, no? Jonaline Ninyal de Crepito, good PM. Tamyaw ko kay RR, Joy, kag Edgar Cepeda, Julius Celes, John Dexter, Kit Macariola, Karen Guzman,
Lager, Dikela, adlaw-adlaw nagamonitor sa Action Radio. Salamat gid. Ang mga nakapadala diri sang ilang mga opinion karon ko lang nabasahon kay tingbon ko na siya. Good PM tita kay Annabel Cabrera Boots sa Villanueva Galido Niponan, Galido at Mihoge. Diadim family nagapamati gid. Salamat ano. Tuto, Philip Kenalon sa gay mayong hapon sa imo. Wow. Nami, guro pa ma-check ni Mama Ana Sinoro ay. Ni Mama Ana, mayong hapon lang da sa imo. Action tita, baw, damo, bisita, nagpangamuyo kami. Okay, good na. Monitor lang sa Barangay Abuanan, Baguio City, Carmen Chuchason Biboso. Salamat, Gid. Adaman siya, Barky Tribe. Yes, Barky Tribe. Kimpo Yulo Norbing Galicia kay Gina Galicia always gidaga pamati. Salamat ko no Tita We. Okay, tamyaw ko birthday sang bana ko Armando Biboso. God bless. Okay, salamat gid. Ma'am Thelma Igwi ko may damo man nga salamat na. Pasiplatan ko diyan ng iban sa piyak. Okay, kamusta lang dira. Karon ko ginay isa-isahon. Yes, kay Ma'am Ems, Emelia Hipunea, mamayong hapon lang da sa imo, salamat gid. Kag, kay Franklin Tilohio, salamat man kag kay Nida Tuason. Salamat gid sa inyo. Thanks for the love. Kag, araman si Vince Ams Ibiaras Monares, kagay si Listi Patricio Sanco Galvez. Salamat man. Jennifer Aurelio, kay Asiber Asulot Anoshi, ginrambol mong imo, hindi ko balumbasa. Kay Edward, kay Elvira Libonggukon. Salamat gid. Karon pag may time, balikan ta naman ka modera. Okay? Yes. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters, kag mga eksena sa atong drama komedya, nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay! Ari, amo na po nang si mama wala di eh. Atos na bakulod. Sa akong birthday gani, maabot eh. Ako lang sa balay. Pero kamusta man? Ako na would like eh, mayara kita na butang sa module nga search mo tapos bala mayara nga ilang taon mo sa YouTube. Di way ka man gamitan. Di laktaman lang dana eh. Tapos ano naman, ubraw ng dason. Brown na dason, sigaw na pasensya ma'am. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ko sa akon nga friend kasi Regine bala. Sa ay. Nang walang ka cellphone. Wala mo sa ino. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook. Bali, paano ka nakabalo nga may... Hindi kasi so get ni Lola sa akon. Siya nagtulo sa akon nga kamo bala nang nabatian niya sa Action Radio sang aga gito. Oo. Yun ang bala nga isulat ko kung anong imuon. Nga pag sa page, i-like, i-share na. Tinasunod mo tanan yung ano. Isunod ko lang man. Okay. Pero ka-expect ka na na makadaog ka. Wala pagid kay daw gusto mo ako do ano naman daw gusto ko basta hindi ko pa siya ma-expect nga madaog. Wala nga makita sila sa ARB 4-piece lang. Amo na gani pagkabati ko kay Prince Alanga, ari ay pamati ka mo. May gin-offer ang Action Radio sa mga purpose na compose na eskwela. Primary kag secondary ka mo na. For bugtaw.
i-records ang kinanglanon nga makapasisipar ka na. Ipukaw ko niya. Karoon niya siya sa umuwan kung umuman natin. Update mga siya. Matinandaon na siya. Damo to, nugid na siya. Niya padala ko na tula sa imo mga klase ko makadaong ka man rapulong to. Tungal ko balala. Di sa linggo sa iya, ako bala. Kung ano ang akong ginatulog sa inyo. Tiyo mo, ikayuan mo na. Pagdaswang, ang Aksyon Radio, amo na siya ang toy-toy sa akon. Manakabati ako kay tungod nga idol kong Aksyon Radio nga permi ko daga pamati hasta magapon. Kung itandaan ko nga program nila, mga angkor manda. Kaya sabihin ko pasalamatan tagi ng Aksyon Radio. Kaya pag-upin sang panawagan, nabatian ko dayon. Kag nabuligan, kag nadala ka sa takpay. Dapat mo ginanga pamasalamatan ang Aksyon Radio, ang tanan nga reporter dirakay. Kung wala ako nagapamati kami sa Aksyon Radio, wala kakaabot sa premium sa Aksyon Radio. Kaya wala kita kapamati. Tungod sila kaya ako sa Aksyon Radio, maskin gubaon na nga, nakabati ko. Iyan na tanong sa Diyos ang pag-ubay nga pamati ka, kaya nga mo ito nga pag-abay ko. Pwede sa lang, agi kaya nga mo ito. Mga dako na bulit siya. Kabulig gina siya kay magamit mo sa module mo. Di, kung sample, mag-research ka mo. Hindi ka na mabudlayan. Nga maka-research ka na. Sige, ano pasalamatan ka? Madami nga salamat sa iyong action, John Diaz, sa tanan-tanan nga sa action. Madami nga salamat sa inyong cellphone sa bong dapat pa ka mabuligan. Okay. Ano naman, message mo sa iban, yung mga estudyante? Para sa iban man nga estudyante, hindi man ka maguntat kay tanan-tanan may pagsubok man na mo. The family that prays together stays together. Priority ginay naton sa itong pagpangabuhi. Siling di gani ni 1964. Good afternoon, Tita Wilma, sa kay Libra. Kabudlay gid magpadako kang magdisiplina sang kabataan subong. Ilabi ng kabataan nga nagdalag ko sa syudad. Hindi lang pagakigan o kung iskandaluhon, ipaagi lang sa diplomasya kag mahinay nga sugilanon. Better still, dala sa pagpangamuyo kag pagtugyan sa ila sa Ginoo. Yes, 1964. Amen gid ko dira. Salamat gid, no? Ang hambal naman ni 8220, Tatay Tony, ikaw na natandaan ko ng numero mo. Tama gid laygay tawe. Ang gatwain sa bata obra na kaginikanan, hindi kada magugtas. Kay 95% na influence kapalibot. Na? Great man says, tell me who your friends are and I tell you who you are. Hindi pag-apaya apo mo. Amiguha or amigaha lang. Kag i-pray kay Lord, kung palangga mo sila, nahapos ang pagtudlo mo sa ila. Tatay Tony, salamat din. Abaw, tsakto ginatay ton, so salamat gid. Tawi maayong hapon sa imo, kag sa tanan nga taga-Action Radio. Para sa sender himuon niya, kung hindi man lang magpamati, pawalain na lang. Kay kon magugtas ka, ikaw pierde, mabalatian ka, ipangamuyo mo na lang nga ang mahal nga Ginoo magtandog sa ila tigipusoon. Wow, ka mga nami sa ila 29423. Yes, kay wala imposible na sa pagpangamuyo na. Ay, hindi bala kurit na si kurit ada man na naka-online upod man sa aton sa siniya nga hapon. Kag salamat gid. Okay. Sang una, kung wala pa kuryente ang tawo, mag-alas 6 mamati radyo, subong niya tag-alas 10 ang gabi, nagalagaw ng kabataan, amo ginang matuod. Amo ginang matudtuod nga kamatuuran ho, Carl. Salamat, gid, ana. Carl, Barky Tribe, nag-greet ko na kamo kay Ina Norbing, kag Kim Poy, kag kay Inday Gina Galicia. Salamat, gid, ha? Kag, yes, okay, gid. No problem. Paamo kinabala. Siling niya. Hi, Tita Wilma. Advice ko lang, pray lang, gid, kag always ara lang si God.
nagabantay sa aton. Okay, angayo ka textmate. Ari, yung mga isa ko textmate boy lang, 38 to 40, buot lang seryoso. Ari niya cellphone number, sa, text nyo lang siya or call nyo siya sa cellphone number, 0967 260-5442. Again, 0967-260-5442. Siling naman ni 3716, istoryahon mo siya sang mahinahon. Kag ipaintindi mo sa iya, nga hindi mientras maamulang na siya, ipaintindi niya nga paano na lang kung tigulang na ginikanan, kag wala na obra, mano na lang siya, o may punto man, pwede pero sa matawhay nga paagi. Okay? Dali lang, kay alas 2:48 na, ha? Okay, relax lang. Pag may time, balikan ko na. Okay, happy birthday. Anay sa itong sini mga celebrators for today. Na? Happy birthday. Bapa mo kay na. Happy birthday kay Ruben Tampos. No? Kay Peri Ruben Tampos ang LTO dire sa may Ibi Magalona. Yes, sir. Happy birthday to you. Good health lang and more years, more blessings to come. Kay Sir Meleli Oligo, yes sir, happy birthday. Happy 62nd birthday. Okay, sa ibang paginaton ng mga celebrators, happy birthday and God bless you. More good health, gid ang pinako nga ginapangamuyo para sa inyo tanan. Okay, diding alohamianto, mayong hapon, Tito Wilma, yes, salamat man sa imo. Magkanto na kita sa pagbasa sa mga zodiac sign para man sa itong tag sa ka-horoscope sa karon iya nga adlaw, na karon iya nga adlaw, Lunes, especially sa iton mga birthday celebrator. November 7, o sa mga celebrator, anay, be, anong mahatag mo tawi sa ila, hindi ka nakitaan ko mo. Sa nag-celebrate sa ila birthday today, November 7, Lunes, kung ano ang paghulag sang Wheel of Fortune, paamo ka na mula, kung anong paghulag sang Wheel of Fortune, kung anong nagkakatabo sa palibot mo, go ka lang nga go. Go ka lang nga go, kay makasalig ka nga, dalon kasi na sa isa ka matawhay nga kabuhi, sa diin, ara dira ang katumanan sang imo mga handom. O sa mga celebrator na, okay, syempre mga celebrator for today, amuin na silang mga Scorpio, di ba la? Ang mga Scorpio, Oktobre 24, tubtub Nobyembre 21, karon nga adlaw, feeling nyo ba kakapoy kid, nakabatyag na kamusang kakapoy sa inyo kabuhi, kag subong man ang husto nga tion nga madugang-dugangan ang imo mabatyagan nga pagpahamtang sa imo balatyagon nga masiling ay daw okay na gid ko na kag yes tungod sa blessings nga nabaton mo, kinahanglan magpasalamat ikaw. Mga maswati nga mga numero sa mga Scorpio, 6, 12, 23, 27, 34, kag 39. Your lucky color is green. Sagittarius. Ang mga Sagittarius naman, Nobyembre 22, tubtub Disyembre 21, abi Sagittarius or mga Sagittarian, pakigbatuoy inang mga nabatsyagan mo nga worries or kabalaka. Mas maayo kung pinsaron mo, mga maayo lang yung mga bagay. Amo na yung pinsaron mo sa maghagay ka iya ka kabalaka problema kay nga abi mo nagapa-weekend sang imo health. Nagapaindi na namin sa imong ika-ayong lawas. Yes, Sagittarius, mga maswerte nga mga numero, 7, 21, 25, 28, 30, kag 32. Your lucky color is yellow. Capricorn, mga Capricorn naman, Disyembre 22, tubtob, Enero 19, daw naglawig-lawig man nga matawhay kag maayo ang dalagan sang imo trabaho, na kag abi mo nagabakod man ang imo relasyon sa mga kaupdanan mo nga ara sa trabaho, pati na sa inyo puluyan tungod nga wala ka sang ginatago, wala ka sang ginatago sa ila. Amo nang himuon mo nga gabay nga para nga mapahamtang man ang imo sini kaugalingon. Mga masuwati nga mga numero 11, 19, 20, 23, 35 kag 38. Purple is your lucky color. Sa iluhan naton ang Aquarius. Ang mga Aquarius naman, amo ining mga nataw Enero 20 to Pebrero 18. Yes, Aquarius, no? Mga Aquarian.
pabalik-balik gin man niya ang paglibot sang kapalaran ta mo, di ba? Liwat nga magabalik ang mga adlaw nga sa diin sobra nga kalipay ng imo mabatyagan, tungod sa mga kakilala mo, mga abyan mo na kag tungod sa mga maayong oportunidad nga nagaabot sa imo mismo atubangan. Masuwati nga mga numero 15, 20, 26, 33, 36, kag 41. Pink is your lucky color. Kadto naman na ito ng mga Pisces. Yes, Pisces, Pebrero, just in 9, tubto Marso 20. Ay, hindi importante kung kabalo ka sang tanan nga bagay. Di na importante sa imo, Pisces. Simple lang. Simple lang ang liyabi para sa kaayuhan mo, kag amo inang kaisog sang buot nga ginaangkon mo. Nga bisan ano iyang hangkat sang kapalaran, ready to fight ikaw. Just in 9, 21, 22, 27, 30, kag 39. Your lucky color is beige. Yes, Aries, ang mga Aries naman, Marso 21, tub Abril, just in 9. Okay, sa mga Aryan, ang inyo naman horoscope na gasiling, amo na bilang hambala nun nga, ano gani? Ang madasing nga nagalakat, kung madasing ang imo paglakat, damo ka sa mga detalye nga hindi mahibaluan, kaya di nagadali ka mo. So, likawan mo nga magsinako-sako ikaw. Para sa makita mo man ang tanan nga mga importante nga kinahanglanon mo pagkadto sa imo kaayuhan, kag igakalipay sang imo kabuhi. 15, 29, 33, kag 34, 38, kag 42. Your lucky numbers. Blue is your lucky color. Okay. Una pa lang nangabahin sa mga zodiac sign. Relax lang na yung iban pagkatapos ang pila ka mga importante nga mga commercials. Mag-champion, super power na! Pasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ina nga nakatabang sa amin din. Sa Ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga ang nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig, hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan. So salamat man kay nagaabot kita diri sa Purok Kalubihan Boss, no, sa Barangay Mailom. We understand nga daw talaga sala na din sa kaan nga lugar sa ang periodos ning mga activities. So nagapasalamat kita kay nakaserbisyo kita sa madamo naton diri nga mga pumuluyo, no. Pasalamat man kita kay Kapitan Ike Torres sa mga katapos sang Bago City Health Office sa pagpumuno ni Dr. Ferdinand Mayoga kag sa tanan nga pumuluyo dire sa Purok Mailom, sa Barangay Mailom for welcoming us sa atong sining medical mission dire. We hope someday makabalik kita dire kag makahatag liwat sa kun ano aton nga ma-share sa aton nga mapumuluyo dire sa Barangay Mailom. Ang Barangay Mailom sa syudad sang Bago ang isa sa pinakamalayo nga barangay sa amuman nga syudad. Aminado naman ang pila ka mga residente sa lugar nga tumalagsahon lamang sila nga makabaton sang pila ka mga serbisyo gikan sa gobyerno bangod man sa kalayoon sang ilang nga lugar. Ilabi na ang bulig para naman mapaayo pa ang ila ikaayong lawas. Rason ko nga nagapasalamat sila sa Aksyon Radyo Bacolod nga naghimo sang inisyatibo nga malabot ang ila komunidad kag mahatagan sila sang mas nagakaigo nga pagbulig. sa mga nga wala kwarta para magpa-check up. Nagano kami libre sila nga check up diri hatag nga mga bulong kag vitamin sa mga bata man naman damo gid salamat. Nanging kaupod man sang Aksyon Radyo Bacolod sa sining nga aktibidad ang katapo sang Bago City Health Office gikan man sa ilang local government unit sa pagpangunan ni Mayor Nicolas Yulo. Kaupod man ang Barangay Council sang Barangay Mailom sa syudad sang Bago. So una nagapasalamat ako sa Aksyon Radio nga naghatag sini sang isa ka programa nga medical mission kag nagapasalamat dito sa dako sa kaya
ang Corman Boy Duran, sa ilan ni Ma'am Dorel, kag sa team sa Action Radio. And dako na ni nga bulig para sa akong barangay kag sa tawo sang Purok Kalubihan 2 sa paghatag sang libre nga bulong. So kami nga mga barangay officials nagapasalamat man sa tanan nga mga doctors, sa midwife, DFW nga naghatag man sang ila oras sa pag atipan sang akong mga tao. So again, mayong aga kag madamong gid salamat. Ako gali si Chidoro RP Jr. SK Kagawad sa Barangay Mailong. Nagapasalamat ko sa inyo nga medical mission nga natabo subong sa diri nga Purok kay syempre damo gid ang kakinahanglan sang mga amuli nga limuon or hilikoton kag pagpasalamat gid ko ay nga nakabulig kamo di sa amon. Amo lang yapon sila. Regarding sa Action Radio Bacolod, pasalamat natin sa PN na ginatag sa amon hatag sa medical mission diri sa Purok Kalubihan 2 nga salamat nito yung patigayon ng mga activity together man sa among CHO kag sa among mga barangay council. Ako si SK Chairman Clerk de la Peña nagpasalamat gid sa Action Radio Bacolod. Nagapasalig naman ang Aksyon Radio Bacolod nga magabadayon sa pagdulong sa mga balita nga patas, balanse, matuod, kag may basihan. Kabay pa nga magapadayon man kamo sa pagsuporta sa istasyon nga madugay na napamatud-an nga may ikasarang sa pagdulong sang kalidad nga serbisyo sa kahanginan kag sa komunidad. Subong man, inyo buligan sa pagpangamuyo nga magapadayon ang amon advokasya sa pagdulong sang maayo nga serbisyo publiko. Mayong aga sa liwat, no, nagapasalamat ako sa tanan nga mga staff nga naghatag sa amon sa mga bulong. Ako gali si Alma Donato Banguyo, taga Puro Kamutihan 2. Labaw sa tanan kay Kapitan Ay, sa iyang mga ka-open ng mga opisyalis, kag sa tanan nga mga doktor nga rin napasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin dito. Standard Time, Imponteles 3, ang 9 3 o'clock, prayer. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Sa itong 3 o'clock prayer. Yes, happy birthday today. Birthday agad gali subong ha. Happy 23rd birthday kay Clinton Benson Hipunia. Kay happy birthday man kay John Menard. No? John Menard Hipunia, duwagit silang ga-celebrate birthday. Yes, happy birthday sa inyo nga duha. God will bless you, mga anak sa mga kaanakan. Anyway, thank you, Gid kag kay kay Ma'am Imelia Magalion, ama dira sa may Moises Padilla, sa inyo dira tanan mayong hapon lang kag madamo gid nga salamat. Okay, gustuhon ko pa man pero wala na si Tita Wilma sa panahon. Utang ko bawi lang ko buwas. Malagong naman na ng iban karon. Anyway, tiunas ang pagpaalam ni Tita Wilma sa This Is My Life, Lunes nga edisyon. Pero syempre nga itong ni Bible verse of the day nga mabilin sa inyo, halin sa 2 Thessalonians chapter 3 verse 5. May the Lord direct your hearts into God's love and Christ's perseverance.
can't say goodbye. Buwas na naman, salamat gid, pasensya. Standby sa mga mga drama, mensahe siyang paghigugma. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. I know that you and I